Kag sa numero 1 sa mga balita sa buong adlaw. Tatlo ka mga posible private armed groups sa Western Visayas ang ginamonitor sa karon. Base sa report sa Police Regional Office 6, ang posible private armed groups nga ginamonitor ang yara sa Negros Occidental. Ang pagdisband sa private armed groups adamlag pa ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasunod sa natabo nga pagpatay kay anay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag siyam ka iban pa. Matapos ang Regional Peace and Order meeting kay inas ang aga, ang ginapamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ginsiling sininga ang importante ang grupo ang ma-identify kag ma-monitor. Sunod sa kay Police Regional Director Brigadier General Sidney Villaflor, technically, wala sang private armed group sa rehiyon. Parayon man ang koordinasyon sa mga opisyales angot sa posible pamahog o threats nga ilan na baton. Wala na gid palayag pa ni Villaflor kung may mga opisyal gid man nga nakabaton sang threat. Samtang, parayon pa nga nagahulat ang pulis kag military sa guidelines ng COMELEC sa pagdeklarar sang elections watch list areas o kung EWAS kasubong man hotspots. Sa tinalikdan ng eleksyon, may 37 ka mga banwakang syudad sa Western Visayas ang ginkabig nga EWAS. What's important is na ma-identify nila tapos ma-monitor nila. Una man lang, they're just extra careful, especially sa atong neighbor sa Negros Occidental. So they're very careful now sa Occidental. But ang importante is na na-identify nila kag mastoryahan nila. Sa ngayon. May private armed groups dito, sir? Technically, wala. And we are still but we will monitor the potential pugs kung meron man. Sir, lahat ng potential pugs is dito sa Negros Occidental po based on the presentation. Well, ang sabi ko, imo-monitor pa namin kung merong potential pugs. So, I'm not categorically saying na merong potential pugs. Imo-monitor pa lang namin kung meron.